Sa number 8, mga tanan sa Manukan Country ginapaabot nga masugura na ang pagplastar sa ilang mga baligyan sa dalan. Samtang katapos ang toda na balaka sa mga epekto sa ginaplano nga night market sa Father Ferrero Street. Yari ang report. Gin-set up na sang syudad ang tent nga sarang maplastaran sa mga tanan sa Manukan Country sa Father Ferrero Street sa reclamation area. Plano ni Mayor Albi Benitez nga magtukod sang isa ka dome para sa ginaduso nga night market agud indi matamaan ng mga tanan sa ginapaabot nga pagkaayo sang bag-o nga manukan sang SM Prime Holdings Incorporated. Pero nabalaka ang katapos ang B12 Tricycle Operators and Drivers Association. Bangod sila naman ang sarang madulaan plangabuyan kung maplastara na sa mga tanan sang ila alagyan nga dalan. Ang toda among nagaserbe sa mga pasahero padulong sa Seaport Terminal kag sa mga residente nga nagapuyo sa likod sang manukan. Apektuhan gid pero ikonsulta para mo sa kay kapitan kung basin matagaan lang kami di gamay nga makaparking nga dre lang kami kay sa kadamo man namon. Didiyahan lang namon nga kung ano magplastar kami sa tricycle namon nga makabiyahe lang kami mula nga gyapon lang. Sa pagdialogo ng Councilor Vladimir Gonzales kag Celia Flores sa mga tenants ang nagligad nga Martes, ginayo na ni Barangay 12 Punong Barangay J.R. Alcantara nga kung tani may alagyan nga ibilin sa mga toda kung masuguro na ang pag-operate sa night market sa Father Ferrero Street. Ang dalan halin sa corner Rizal Street asa sa entrance ng mall ang ginpasarad ana sang syudad. Karon nga naplastar na ang tent sa dalan. Ginapaabot sang syudad ang amat-amat man nga pagplastar sa mga manukan vendors. Ginahulat man sa Bacolod LGU nga matapos ang dugang nga pagpamutang sang exhaust system sa temporary facilities sang SM agud makasaylo na ang mga tenants. Gintugutan ni Mayor Albi nga dungan makanegosyo ang mga tenants sa temporary facility kag sa ila daan nga pwesto asa sa Agosto 19. Pero kinahanglan makaplastar na sila kag maka-operate sa temporary site sa parking area sa mall antes matapos ang bulan sang Hulyo. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.